Chinese New Year celebration sa syudad sa Iloilo, ginahandaan na. Lokal nga panguluhan, suportado ang pagbalik sa kahiwatan. Magabalik ang Chinese New Year celebration sa syudad sa Iloilo sa masunod nga tuig. Kaupod sang Iloilo City Government ang apat ka mga dalagko nga Chinese schools para sa pagpasundayag sa mga Filipino-Chinese cultural presentations. Ang Wasyong College of Iloilo, San Yat-sen High School of Iloilo Incorporated, Ateneo de Iloilo, kag Iloilo Scholastic Academy ang maghahanda sa programa para sa publiko. Ang preparation, syempre medyo challenging siya. For 2 years nga wala kita ka-celebrate. So, hindi naman kita bago actually sa celebration nga ni. Naging challenging lang gid siya because of the pandemic. So, ang ako na lang gid mahambal sa tanan, buligay kita para maging successful ang celebration sa Chinese New Year 2023. Bangod sa pagpanghangkat dala sang masobra 2 ka tuig nga pandemya, mangin simple ang selebrasyon suno kay Mr. Charlie Ho, apang mangin matahom sa gihapon. We have decided nga this coming to 2023, January 27, we will celebrate again the Chinese New Year celebration. Kay tungod sa pandemic, so na-skip naton ang 2 ka tuig. So this time, we will have a simple Chinese New Year celebration in the city. So, namin nga simple, we will just have a Chinese program. We will be held at SM Quadrangle, and also we will have a fireworks by this SM, and we are inviting the people of Iloilo City to attend or watch our program as simple as beautiful also. Nagmeeting na ang mga persona sa likod sang Chinese New Year celebration kaupod kay Mayor Jerry Treñas, kag ila ginapasalig ang matahom nga selebrasyon. Maid-id ang preparasyon nga paghimuan para sa Chinese New Year celebration bangod isa ka semana lang ang balot sa Dinagyang Festival 2023. Ang highlights ng Dinagyang ang paghiwaton sa Enero 22, samtang hiwaton naman ang selebrasyon sang Chinese New Year sa Enero 27. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.